Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio!
Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo Proyekto publiko. kag programa sa mga opisyales Sa sa Bacolod, probinsya. Aksyon! Vice Gov in Action. Programa nga nagatuyo sa pagpasanyog sa serbisyo nga ginahimo sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno. Vice Gov in Action. Magatalakay man sa mga isyu kag problema nga ginapadangat sang publiko. Vice Gov in Action. Magadala man sang importante kag mapuslanon nga mga impormasyon kag kalingawan. Vice Gov in Action. Upod sa inyo alagad, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Vice Gov in Action. Hello, mayong ogto sa tanan nga nagapamati sa ini nga programa labi na gid sa mga kauturan naton sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kag labi na gid sa aton nga mga kauturan man nga mga OFWs kag nagatan-aw subong sa amon sa live streaming sa Facebook. Mayong ugto sa tanan. Ang akon kaupod man diri sa sini nga programa amo si board member Andrew Montelibano. Pakanta. It's nice to be back nga ari naman ta sa kahanginan kag this is the first day nga ang ini nga programa diri sa Action Radio. Board Andrew, last 2016 nag-on the air man ko pro sa FM to do kadamo na sang fans naton. But this time ari naman kita sa AM. Damo pagid ning gaplamati sa sining programa naton kag bilog sa madabutan sang ining programa ining station from north to south. Kabalo ko nga halin sa San Carlos pagkadto sa Inubaan madabot ang aton nga signal dito. Kag not only in the province of Negros Occidental pati na gid sa Panay. So may mga listeners man kita dito. Kag sa inyo tanan mayong ugto kung nakapanyaga kamo subong, maayo nga pagpanyaga, but una sa tanan ang aton nga imbukada nga ini nga pagsugod sa aton programa igaupda naton kag pagsugudan sa maayo nga pagpangamuyo, maayo nga grasya nga ginhatag sa aton sang Ginoo, maayo nga health kag maayo nga guidance. So kabay pa nga tagaan kita sang kabaskog sang aton nga Lord God para sa sining kabalo ka pandemic kita subong Lord Andrew. So amo man ang aton nga ginatan-aw dira sa probinsya. So ina nga blessings ginapangabay naton kag ginapangayo sa aton nga pinalangga nga Dios. Amen. Amen. So well sa tudtuod manggid it's our first day, first Sunday kag ari na kita permi diri kada Domingo. Kag pasalamat ko sa Action Radio nga gintagaan man ta sang time nga maka on the air kay iti halid sa una mo na ding aton man na nanamian kag amo ini do pamilya na kami ni sa mga empleyado kag ang mga workforce ng Action Radio. Salamat gid Action Radio, mabuhay kamo. So board member Andrew Montelibano, ihatag ko anay ang mikropono sa imo kay diriho tanaw ta sa Facebook. Mas maayo pagid kung ginakuha mo ang face mask mo kag ibalik-balik ta lang. Kay ti duha man lang tadi kag ga-observe kita sang physical distancing. So well in fact gina-promote man gyapon ang protocol, no? Correct. Face mask, face shield, sanitizer and Social distancing. social and physical distancing. So sige partner.
liwat no sa aton Vice Gov mayong aga guro nga aton na pinalangga ang gobernador ka pamati manda sa aton subong kabay pa. Ay Gob, mayong ugto. So, mayong Next ugto. week ko no, ano man siya Ating maimo very na sa good. guest. Sa aton na congressman sa Tersa Distrito, Kong Kiko, kag ang of course ang aton nga provincial na pinalangga ta nga congressman Albi Benitez. Okay. Yung danay kabay- makami gabi. Amo gani lingko. Dason nagiwat pa si Kong Kong Karaps Karaps. sang iyang well, anyway kagabi agin celebrate ang birthday Amo kadamo gani. sang So sa liwat no, happy nagrapol birthday sa aton utol oh, ito kauutod ko lang na no, si Kong Karaps ang abang lingkod. Sa si liwat no. minority floor leader. Anyway no, sa tanan nga negrosanon sa liwat mayong aga o mayong ugto na sa inyo halin sa San Carlos pakadto sa Hinubaan no. Ini no na ginakalipay na mo ni Vice Gov nga ini nga programa simple man lang ni sugod pa lang pero muni nga programa kabay pa ang makahatag sa inyo sang mga balita na ginaobra sang inyo mga lain-lain na mga gaserbisyo sa inyo sa probinsya. Kag hindi lang sa amo sina nga mabalaan nyo pero ang main purpose gid namon sini nga makapamati kami sang inyo reaction para kung may mga kinalanon kamo pwede kami makabulig sa inyo mas madasig. It's a one way of also serving the province kay ti kung di sa Board Andro kalayo man kag kalapad no hindi taman makadtuan kung di sa ang mga areas but through text kag daw let's say kung may ari tadi kung ano man ang maserbisyo kag mabulig naton. Sa liwat, Especially sa liwat Kadamwan. partner, Ara na. tamyawon tanay Tamyawon tanay ni tamyawon si- tanay ang Si nag-text sa Vanessa akon. Mayo, si Jinky, si Mon, kag si Alex Montea. Kag tamyawon Ay, sa tagid. kay inay, may una si Mr. Amar. Brad, Okay. tamyawon Sige, ta Brad. kay nag-text ang aton gobernador. Gob, mayong ugto da. Kaya nga ari ko ga drive ga pamati ko sa inyo nga duha. Halong lang sa pag-drive da, gobernador. Halong lang da, Gob ah. Ti amo ni ari na tadi. I hope nga next week Gob ari ka man di kay ti ini ang programa namon. It's one way man nga kung ano ang imo nga gina propose dira sa Sangguniang Panglalawigan para mabalaan man sang aton nga probinsya kag ang mga proyekto naton nga implement sa in the year 2021 kag subong man sa mga ordinances nga gina-review namon dira sa mga municipalities and cities sa probinsya sang Negros Occidental siguro para mabalaan man sang tanan nga kung anong aton nga obra in aid of legislation kag sa amon man nga dira sa opisina sa province sa Sangguniang Panglalawigan kag it's siguro Gob isa man ni ka outlet naton nga mabalaan sang kabilugan man ang imong advocacy programa naton kag ang proyekto sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. So Gob ano lang da along-along na da sa pagdrive ah. So Board Andro siguro may Ferrer pa Jom mayong agada kag si ano ini pugi points naman tani ito sa Facebook ko daw dre makita tadi board nya brad daw ang edad mo daw nagbalik ka 18 anyos 21 man. 21 ang akon man di ako ang mga uban ko di sa sayang kilid may lang kay lugumon ko ni gakadlaw gidaton mga kaupod niya technician daw hidlaw man ko di sa inyo kita nyo pila ka tuig nga 2016 kag dason ari kami subong so it's a right time man kag ini di may mga number man sa Action Radio may hotline man kung gusto kamo may ara kamo ipadangat sa amon nga masarangan diri as long kaya namon sa probinsya sa Negros Occidental so board siguro ang aton nga by this time gapangita na kita sa mga resource person mga guest naton kay may naistorya nga kita to sang nagligad niya gabi grabing experience sang bata abroad Okay. kandi nagpuli siya di mayo siya but gitawgan ko sa kainan niya tito hindi ko anay ka pasensya gid kay ang flight ya halin sa Manila o daw nagpa-extend by tomorrow halin ko next na lang ka kay hindi pa man kami di hasta pa man kami di guro Madugay pa ni. dugay pa ni well anyway
going back, Board Andro, para lang ni sa aton nga duwa do istoryanay lang kita kay ay paman sa may mga text sa aton o gatawag nga kung ano gid man ang maserbisyo naton. Tell us about yourself, Abe. Wow. Ako naman? Ikaw naman. Hindi. Hindi nga ito ni daw casual malang di nga storyanay kita. Of course. Wholesome ang aton nga issues and topics. Yeah, of course, partner, amo na lang ang balta nga ti kita do pariyo na ta sinisubong sitwasyon diri no nga of course kinsulod ta ang public service. Ikaw siguro how many years na, no? Ako after 2022, 12 years naman. So of course daw naglaing gid ang aton pangabuhi so good sini. No nga of course hindi lang ang aton lawas ang aton na ginalantaw but tawag sini ang aton nga kung ano matag aton sa tao. That's why namin ni nga programa nga every week na may-ari ta di hagaron nga isa ta kamigo ng mga politiko para mapalabot yaman sa ila lugar. Kagbat siguro makabulig kita through text, through calls diri paagi sa stasyon na malabot kay mayor manda ang mga kinanlanon, mga sentimentos ang tao para maaksyonan dayon no. So kung siguro partner ano pagid nga ako niya. Amo ginaman ang purpose ng atong programa when in fact gani sa mga background naton ti ako halin makus kagawad. So kung party naman sa pangbarangay naka-experience man kita dra mga 8 ka tuig. Sa pagka city councilor 6 years man kita. And then mayor agyan taman 1 term. Last natapos ta ang aton niya pagka congressman for 9 years. So sa public service siguro hindi naman kita masiling sa experience na grabe na experience naton. Kag sa nagligad nagambal ako sa mga mayors ta nga may programa kami ni Board Andro sa Action Radio. Pwede ka muna mag-guest. Pero unahon taman ang mga upod taman mismo nga mga board members dira. Kay ti kada isa sa aton dira may ara kada isa sa inyo ga may ara nga mga committee chairmanship. And then siguro kita yaga ubram lang kung isa gina live da gani dang committee hearings naton is because nga it's not only we're protecting also the properties and the resources of the province. Although nga ang aton nga pagsalig sa aton gobernador ara gina ang iya mga programa pero gaagi manada sa aton kag gina check taman. So as a function sang legislative function ara ginaya. So iubrahon tagid ang aton kag support sang programa sang aton nga chief executive. Kagang nami gid sinibais, no? Balo ka masikita nga ara ta sa politika, no? Hindi tagid malimta ng aton mga kauturan nga sa malayo sa aton, no? Kagagako gapati nga hindi taman malibot ang tanan. Maski ako na nag-board member ko, hindi ko man malibot ang distrito asa sa pinakapunta sang kabukiran. Pero ini nga ato na ginaobra nga paagi sa Panamyaw sa radio station diri sa Action Radio. Sigurado labot ginito sa ila. So wala kita sang may ma-miss out na mga kauturan naton kung anong ila mga kinanlan sa aton kag ano man ang aton gusto ipalabot sa ila, no? So this is one way nga ginapakita ta sa ila nga kung hindi kami kakadto sa inyo adlaw pero may paagi kita nga pwede nyo kami labuton kag mabalaan namon kung ano ang inyo mga kinanlanon sa inyo nga mga lugar, no? Kay kami nga ari dire especially si Vice Gov, kami na mga board member ari na ta sa legislative mo. So na executive ta kapag gusto talibot po ngayon ga legislar na lang ta sang kung ano ang mga programa na ginadala sa aton gobyerno. That's why ini ginakalipay ko gid ang ideya ni Vice Gov nga walwal kami di nga duha sa radio station. Actually partner ato ni ideya. Kita mo artista ginaplastar ta nga sa siguro sa kapi-kapi lang nato ni istorya kay subong hindi man gitagid kalibot kay you know why pandemic sina. So hindi man tagani katipon gid sang big crowd. Gina-avoid gid na subong. So well of course sinambal mo kaina nga may mga pamaagi nga makadabot sa aton
Maski kalapad manggitod sa probinsya mo manambal ko gani kay gobernador Lingkugob, kalapad ni kayo diretso ka San Carlos, lupad ka naman diretso ka naman by another 4 hours o kon 5 hours ato ka sa Inubaan. So kalapad ni kayo, but this way ang bago nga teknolohiya, may mga cellphone man. Pero kung gisa ang cellphone mo, mabasihan mo lang na sa isa ka tao, mas maayo pagitani kung mabisitahan ta. Correct. Mo nang ginambal ko da nga mabatian naton and then ikadtuan naton. Amo na gani partner, no, manambal ko bala nga sa gusto ta sa kadtuan, may mga lugar nga mabulubudlay gid naton labuton. Ti ini siling ko ini nga programa amo gid ni siyang solusyon siguro ng aton mga na miss out naton na mga kauturan. Labuton tagid kay para makahatag kita sang sakto nga serbisyo sa ila. Amo gid partner. So diriya, well, sa subong first day naton, I think another taga-anta 2 weeks siguro do kadamo na ni sang aton nga mabaton nga mga text kag well anyway batunon ta kung may maaksyon ta nga maiga bulig kag hiatag dira, so imuon tang tanan kag sa aton masarangan. Kaila kita magpasalig. Hindi, kag ang pinakanami ni partner. Nga kung makabaton ta sang ila text, kag makabaton ta sang ila mga ideya man. No, hindi man kita perfecto. Budlay No? ang text yung mabaton mo kag misling hi. Hello. Ati Where tapat. na you? Hindi, pero partner sakto. Hindi, pero partner sakto na, no? Kay nga kita nga politiko, namin niya nag-open up kita sang aton lawa sa aton pumuluyo. Kay basi may matun-an man kita sa ila. Ay, amogid. Amo na ang pinaka-importante. Pinaka-importante da. Ano, ang pangabuhi isang tao, hindi taman kapakot eh. Kita mo, suddenly lang may pandemic kita. And then, of course, nami man tani kung maingagaw, kita mo ginatingwaan ginaton. Labi na gid ang aton gobernador nga makakuha na kita sang vaccine. So, hindi lang na siling insigida. Kay may mga proseso manina nga hindi lang kay daw ara lang kastyanggi mabakal ka, may proseso ina nga it takes also another 3 months to 4 months kag mapareserve kita. So at least nakauna kita. Kaga update partner sa Kag may vaccine, pundo no? kita ya para Update sa sa vaccine, no? Ang aton gobernador sa akon paginsindi nagpa-reserve na kag ma-down payment na gani kita I think sa sini nga February, no? Kay may pre-order na kita para masugdan ta na ang pagbaksinar diri especially sa aton frontliners, no, kag sa aton ng mga empleyado We diri. allocated 50 million no sang aton, if I remember it right, ang ginaprubahan ta. Ang gin-propose ni Gob. So ang 15 million that is basta additional pagit sa national. So unahon siguro ang purpose naton dira ang mga frontliners. Kag tanawon tang basi bala kon may mga reaction po tikitaya way man na yan no, basta ma-vaccine lang ya kadua na Yes, i-educate kadua. naman sila Correct. partner hindi lang kay isa na ka injection so duwa na ka injection, first dose and then may second dose. Hindi lang ko kabalo kung pila ka days ang gap sina basi mga 21 days kaya nga magulang ko sa states vaccine na siya ya. So duwa ka dose ang iya. So far do amo na. And then there's this one company nga isa lang saya ka dose. Pero I don't know ang iya balang effectivity nga efficacy kun pila ka percent. Kay miyara nga 97% ang ato ni daw mga 95% man. So I hope nga amo na ni man ang solusyon sang aton nga problema nga pandemic kay balo ka sang ang sitwasyon subong hindi pagid normal amo na that's why gani nga diri na lang ta mapaagi for protection ang protocol anay. Face Halong mask. gid anay. Face mask kay tigambal kita face mask amo ni face mask. Tapos face shield. And then physical and social distancing. So kinahanglan Kag panginaw gid way man ko ga face mask na di kay duwa man lang kita dason ga Layo anay man ta. And then ang cap sang aton microphone bag-o niya nga magtapos tadihalin karon ginbaklan kita sang management sang salamat gid no, salamat gid bag-o kay dason kwaon ta niya isulod ta ni sa bulsa pagkagwa pagbalik ta Domingo amo naman dalon ta naman.
So kanami no kay ga-observe kita sang protocol diri. Labi na gid sa aton ding programa board. So Ang aton di gobernador ga text anong text ya? siling ni kita mo gaubra pa sa sin Domingo pod sa ato no. Oo. Siling niya dapat hatag ka mo isa ka numero kung din ka mo pwede kontakon. Sang magusto mag-text para kung anong Go balo ka go bang ato numero ni public ano na ni public property na ni nga ako numero ni di gin silent ko lang kay tinawag ang kay Board Andro pagid na so kag may ara gid ya naanda na may hotline ang Action Radio so diri gani gakwaw itamyawon ta ni anay si Mr. Imbong Diocampo si Anthony Jones mayong to si Alex Montesa ari pagid si did pagid ni mabe galing kay gasaka si Kim Marley si kundi John Ray so mayong ugto sa inyo tanan si Leda Yamagishi she's Leda she's from Japan guro ni Yamagishi so amo ni nga aton niya partner nga maski not only sa province ang aton nga listeners outside sa province kag also ang mga foreign countries nga mga kauturan naton nga gapamati sa Action Radio para makabaluman sila kung ano nakatabo sila pinalangga di nga basi may sila basi kung may gusto man sila paalinton man sa pamilya nila makabulig tadi ati ang akon man niya gani sang congressman ko hasta subong may mga problema blada sa iba niya mga countries mga OFWs ta ati kabalo ka naman ang sikong Juliet Ferrer congresswoman is mas mahapos kung makakadto dayon sa mga Philippine Embassy natawga na dayon kag i-take care kung anong problema sa aton kauturan maski hindi ka taga 4th district ginakater ta ina so nang mga serbisyo nga hindi laki sa makitaan mo na hindi makitaan pero at least ako ya partner maski white daw hindi man ko gani gid sila nga gusto ko ipakita ang ginabulig tapos sikrito lang at least kabalo ka ikaw kag ang Ginoo lang nakabalo kung sino pinamuligan mo correct yan amo na kay to so kung gisa may ginabuligan ka man ginatunto ka man ubay na pangamuyuan mo na lang magbago sila balo ka kuno partner ang pagbulig hindi mo man kani pabalos ta hindi gid kilanlan no pero ang tao na lang niya kabalo mag-apresyar kabalo ka man og buligin man gifted ta pre ikaw Board Andro ay makukbalo kadamo man sang imo gin kabay pa na buligan o kung gin regaluhan regalo amo mo nagyapon no hindi ba kay kilanlan taman sa life ta kilanlan ta mag not only nga atubang kita problema pangita problema kilanlan taman ya may solusyon kag maski once in a while makakadlaw kita pero proactive nga approach kung gisa ang kadlaw taong isa pa cute karon mag-edad ta magtigulang na kita hindi na takapakyut sini sige lang kay amo gina ang sang tao mapunggan tang flight sang eroplano mapunggan tang biyahe sang barko prong edad ta hindi tagid mapunggan masigi ginaya pukag mas nami manggid partner na nagasiging aton edad kay kung punggan ya karon sa dalang tada lamis na way na tadi pero board daw hindi ka pila na edad mo subong 47 hindi iya siling abya do ara ka lang sa 40 years old ka na kagagaglutatayon ka ati isang una amo man taguro nga duwa ako sa nagaglutatayon ko just because kay nabatian ko mayo na sa liver correct kagang akon sa una is GPT gadabot sa 110 115 ang may mga aton nga doktor gambal nga daw taas na samtang nagatilaw ko sang glutatayon nagpa-inject ko do mga 4 years na nanaog na ang normal subong 0 to 40 ara ko 17 tiamak mo di kagang purpose manggid why ko yan nagputi wala ko nagputi pero actually ari saya sa may tiyan ko sa sulod nga sang tissue puti ang akon nga kay tungod ang gluta partner di bala para magid ang guya ko lang kay para magid sa kayuhan sang liver amo na nagapa reaction sa puti tungod na gina-cleanse kita
Daw to, daw antioxidant. Yes, sabi. muna. So, Pero may ara man ko na nabaton nga mga write-ups nga siguro basi kon kontra gluta daw ginakulbaan ka man pero so far daw mostly daw gid daw mayo gid ang benepisyo yaman. sus, kadamo na gid. Kita mo ang aton gani nga blood sugar subong nga elevate man. So tiniara ka kabatsya ka sinabord kong gisa nga tapos ta panyaga Ginatuyo na ta? Ginatuyo na ta. Kaya mo na nga. Kisado, Wala ko ga pangapi pero gambal ta da sa aton nga mga kaupo da sa opisina bigain nyo ko kape nga may sabor lang nga kape nga mainit. So daw mula na daw ginatuyo kita. Sige, edad-edad naman kita, partner. Oh, ako 50 52 na ko. Bata pagapon. Galing ka mula na palakadlaw lang kita. I think, partner, sa kabuhi, the more you laugh, the more nga tawhay imo nga paminsaron. Do mas nagabata kasi na. Amo gid partner. Pero kadamo da sang kilala ta nga mga damo problema, mga gaagyan, bata pa. Aw. Amo na bala. But Ang damo problema na maski kung maka-share lang na sa aton, mamulumag-ana sa gamay. Mamulumag-ana siya. Mamulumag-ana siya. At least kung ako yung manugbulig ko sa mga buhi sa tao. Yeah, Kagway ko yaga intra sang personal nga pangabuhi man sa tao. Kay ti amo ginang gina-advise ko man gani abi unahan nyo anay balangin nyo pangabuhi antes ta mangilabot sa pangabuhi sang Sang iban. ibanan. Kay hindi ginakabulig sa imo mo. Amo gid. Hindi ginagani kadugang da unod sang kaldero mo kung hilabot ka sa iba. Ang pinakasubo ka sa partner, kung may kabuhi kita, may labtan. Oh, No? Gulpi lang sa punta, mag-ayuhay ka mo, hinulsulan nyo pa. amo gid. No? So, Ang meaning sini nga mangita ta mga amigo kita. correct. Di kita mangita sang sang kontra. kontra. Oh, amo gid na. Di lang kita manghilabot kay hindi man kita Paghilabtan. Amo nang isada. So ako mo gani na nga damo gid ya ang aton ami mamiga kagamigo lain na kadlaw kagid ya. Ay amo nang isa ang pinakanami da only advantage especially kung ara ka sa serbisyo publiko tipo sa imo ya board ya well Andrew Montalibano sus Bow. perte nga. Yeah, pero nami, partner, nami Away ka nag-artista board daw. Do hindi na ito mabatunan. Do hindi na mabatunan. Kung sa imo man niya nga edad ya, guro kala level mo man nakanday Piolo Pascual. Do hindi gid guro. Okay, kung ikaw artista, ano bing board Wow. niya, anong movie ang imo? Drama, action, comedy, Ang laambot sini partner kundi tani butang nilas ni. No? Yeah, pero amo na blambal ta. Ang pagsulod sa politiko do artista naman yung pangabuhi ta. Well, of course, so. Di ba? Ginaistoryahan ka, ginabantayan ka, kung ano ginaobra mo, no? Ting guro pinakalayo lang gid na lain niyang pagbulig ta sa arak ta sa politika sa nag-artista kita. Pero ako gapati na kung na basta gani public figure ka, do artista ka na lang na. Ay, okay. Wala siya ang ginatag sa aton. Actually, basi malibog ang ulo nila nga kita lang mismo nga duanay because this is the first program naton getting to know nga ang inyo anchorman kag ang co-anchor ya para mabalaan na isang tanan. Next naton ya programa by next week ara na ang mga programa, mga ordinances Correct. i-discuss ta mga resolutions nga ginapasar naton. Correct. Kag sa subong may paganiguro ka baloning iban ga greet lang sila sa aton so i-greet naman sila pero kung may ara na mong mga concerns sa inyo nga mga lugar feel free to call us, feel free to text us and then para makahatag kami bultada sang amon niya serbisyo sa inyo. Kita ko partner ang itsura ko gani sa Facebook ko Kurinot na. kurinot ning di sa may guro sa hindi ko guro kakita sa distance ang naga greet sa aton kay di so kilanlan ta ikiputon ta gid matata mag reading glass but anyway ma-readable pa man siya pero of course edad naman kita ang imo yaway gido Di po partner ako yan narelisar ko
ga-enjoy ko sa politika do pas gabata ta kun ako magtanaw upod ta sa tawo ga istorya ta sila do mas nami sa itiner ta lang ni sa isa ka pa aton balay ba si dasig ta magtigulangs ni. Well, of course, amo gina no. Ay ti kun gisaya ang politika ya timing kag destiny Correct. mo nimo. Maski way ka kabalo gali nagtupa ka sa mo nga posisyon kag ang aton niya daw amo na ni ang aton niya no eh. Daw masiling ka ma-retire ka by 60. Po sa politika, pwede ka kapasiling nga ma-retire ko 70. Kay kung gusto pa na iya sang majority, kay magsiling kita pumuluyo, tao nga ga-support sa imo, at least kinahanglan nga ga-support sa imo, majority. Correct. Kay hindi ka man magdaog kung hindi ka mo majority. Amo gid. In politics, plus one niya daog kagid mo. Correct. Di ba? So, ti amo na ang ginaano ko nga majority. Ti majority pa man nagakauyon sa aton. Pinagdaog pa man kita. Nagdaog pa man kita. Pangayo lang ko mayong agaw sa aton nga head sang aton HR ni nga mayong aga di sa aton Attorney Palik. Palik ba? Oh, Tagalakalutan na. Amo gani. Oh, LCC yan na siya. Amo gid. Basta to gani ning gurumbot ko atong tusubong sa Sipalay. At least guro nakadambot si Palay. Kag ginatamyaw ko man ang akon manda nga hometown na Tagalakaluteños da. So sa 4th district. Pati tibilog tada nga third no. Ang imo sa 3rd district. So way pamanta boss way taya no way taya advertisement no nga wala man. Why? Continue niya nga amon baw thank you gid kita mo kun ano nga pribilehiyo ginatag sa aton board. Amo gani ko diri gid ni makita kun ano takawalwala Yaw si Richie Yulo, JC Gabs, mayong ogto na net kay ginaano tadi. Sus kadamo nanigaliga pamati sa aton board. Kaga partner siguro mayo Si man. Dondon, ari Ini isa guro man na Si palabot ta sa aton na partner. GR Velasco. Palabot niya na partner sa aton ng mga kapwa na mga sabungiro man. Bawo waray pagit. Amo na. Subong kung diin ka mo, kung may mga bulang-bulang kita dira. Liog lang ha, ang face mask. Face mask. Hindi gid malipat. Oo. Face shield, Face pagka if possible, ang social distancing. Social gid, ha? distancing gid. Amo na Okay. sa nagligad to do gin-advisean ta to gani upod man ta to ang mga kautura naton. Galing you know why? Because of this pandemic, ang Negros Occidental tamo man ang pinakadako nga producer sang fighting cocks. Correct. And then pag pandemic, kadamo-damo napirdi. Hindi man ko gasiling pirdi, pero I mean ang sales ang aton nga manok nga Dako kayo. Dako na dula. Kay ini sila may mga gaobra ni sa ila nga mga manukan. So pila ka mamilya ang nagasalig sa sinatani Correct, nga income. Suddenly lang isa ka mo sina tanan pating ekonomiya ta wala. Dagdagid. So dagdagid. So gapaningwa man gani ang iban nga ginhimuan may online na nga at least kung enthusiast ka kag mahilig agid sa bulang di taya-taya ka dara sa online. Pero partner kay may gabalik naman na matamat ng aton bulang-bulang. Amo lang ang aton siguro mapadangat naton niya sa probinsya kay Way tayaga way Wala tayaga tayaga promote pugong, sa panahon. wala man taga-promote but dili is yan, part of our history and yan, industry eh. industry na ni siya nga damo man gasalig Sa sa mga sina. livelihood sa Correct. sina nga ang negosyo. amo na ginaayo lang naton sa aton gobyerno sa ilang insindihan na ilang gid kita. Just like sa sugarcane, Halong lang. dagdag sang presyo gani sang kalamay sang una. Sus grabe man ang sakripisyo sang aton nga mga mangungubra sa kada asyenda kag ang mga planters man mismo. Correct. So nagmahal ang tanan, ang production nagnubo ang presyo sang kalamay, pero ang fertilizer Mahal abono, gyapon. mahal. So amo na ang hindi ka Gadako siling- ang imo expenses, Mayo lang ko nakaginansya previous years kay siguro may matabunan. nagtabong-tabong. Puti problema sa manok, halos permi sa industriya sang manok, hindi man tanan nga dlagko nga mga breeder mo. But maybe 80% are small, we consider small breeders. breeders, No, na- backyard ganing iban. Ang mga ginasaligan nila na, ang ginaroll lang nila kung ano mabaligya, no? So, sige lang Babalo ka, Bordandro. Ang akon man niya pag sang manok, no? Mga 15 years. Galing kay daw gid nag successful kay ti way mangkuga focus gid dito.
especially nga nag-mayor kita to sa La Carlota, ano nang tanan. Pero sa subong do nagbalik naman ko eh. Gani man, no? Nalami na. Mayo man. And then, may mga amigo kita nga naghalatag sa aton sang materials. Especially nga ikaw, gintagaan materials to, Dio. Salamat, gid ko gani na. By 2 years from now, tanawa ang bloodline ni Jeffrey Ferrer. Sigurado, ha? Sparring pa lang yung gatayog ng duta. Tawagan ta kada sa kunara ka sa Morsya kung magpa-sparring ko kung kabatsyag ka sang linog. Bato mo na kung dumduman ko lang gid partner, no. Nga mula gina-remind ta lang ang aton pinalangga na mga kapwa sa bungiro nga halong lang. No, kay hindi ta ni mabalik kung madisgrasya kita. Iprangkahon ko niya, liwaton ko, we're not promoting na gambling. Correct. But, you know, ang kitaya daw. Still lang sa paghalong nila. Ano kitay, medyo passion na lang ning aton. Correct. Juta na lang man ni Guro partner nga Chimpo pag nag amat-amat na ning vaccine. I'm sure we will be going back to normal. Kaya hindi man kita kakanto sa mga sports, kaya kung may contact pandemic kita. Hindi man kilanla na ang ano tagani kasunod ta sa physical distancing. So ini na lang ang aton nga focus public service to different way naman kay may mga di man ta silinggid ka diretso prasina ang imo to sa may Morsya to gahulat to sa aton ang isa ka barangay to. Correct. Makaupod gani sigob atong programa na itagaan ta man ipasimintot ang ilang lugar. Namangkot ka sa akon private, hindi gali private. Okay. Ano na sila na carp nga area. So ano na pero dapat may donation gyapon. Oo. Yan na sang I think sa DAR na okay na kay kung sa DAR ka government property na I think ang ano ba partner sa kung kay sinungalan ginhatag sang pagcarp. Oo. Ma-execute sa affidavit of deed of donation sa ila. sa Okay, ila para para mapasiminto. So po amo to last time tani ay taman gin confirm kay silingko do hindi mayong Chimpo. Mugan. Manawag Hopefully kita. this week. Hopefully this week. No? So suway gid nag-ubra ang mga gabiyahe tricycle digto kag ang gaubra lang sa Sinda. Ara sila kuno naglinya sa kilid dalan kay maabot kita nga duwa. Yeah. May nagtawag sila ko hindi babalik ka sila anay kayo ay manawag gid kami kun Balo ka partner. excited man sila. Balo ka kag tikod na bilang hambal na kung kapanaog kita sa atol pumuluyo kagabalo sila may ihatag kita nga infrastructure sila gamay na so kung dako na ng pag-apresyar man eh. Dalo ta sigob bisitahan niya gito para makita makita ya kag may ara man kita nga mga sulbar man subong sa aton kapasidad niya mga problema kay balo ka ti ang problema sang probinsya hindi man na madala sang isa ka tawo lang. So that's why kita gani trusted ya kita gina-designate man sa aton. Kag siguro pero kilalan pabalon tagid man ang aton. Kag siguro high time man nga pasalamatan ta ang aton nga kaupuran da sa Sanggunian Panlawigan. Amogid. Oh. No kay do monog 1 year and a half na kita o mo no mga 2 years na gani sa this administration na no 2 years kung wala ning pandemic ni perte na ni ang lupad siguro no sa probinsya pero mga siling ko pasalamatan tang kaupuran aton upod na board members kay nakita taman nga halin sang day 1 hasta subong daw wala man kita sang maging budlayan dira nga mga ordinansa resolution daw kay para sa kayuhan sa tanan. Kayuhan sang tanan. Correct na siya. Kung may ara kita nga hindi makita kag makita sang iba naton nga kaupod dira sa board member, gina voice out Manila kag gina-agrihan man sang tanan. Correct. For protection as long nga legal ang aton nga ginahimo dira. Amo na nga for protection man sa tanan kung gisama mislok tanay. So pro may ara ginaya mga brilliant minded man na kaupuda naton nga makita ang isa ka mabalo ka wordings lang na pero it can also create depende sa pag-insindi sang imo wordings oo kilanlan prospective man ang aton nga pagplastar kag bokadamo ang likes 167 shares 23 viewer ta 8,000 thank you, Gid Action Radio. Toto Eric. Parire. 8,000 viewers na.
May mahimo ta account sa Facebook, no? Like, share. Pwede. O kung sa, sa YouTube. Sa Facebook ka na Sa YouTube. Pwede man kung gyapon. magdamo kuno na, do may ara kada nga incentives. Uy, balik tas tao. Pwede gid kung anong incentive ako ata Uy, balik ta na bakal ta bugas na kag Pangatag. pangatag. May kalamidad kag sa wala ya damo gid ya mga kauturan tadi nga Ginakulang. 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 Akong gisa nga ti. Dala na sila sa pagpamamuyo ta. Iti partner reality na mo. Amo gid. Maski kita mo nabasahan ko kaina o kagabi ang iya ni Governor Gwen Garcia sa Cebu. Yaway kami na yagakulbaan na sa pandemic. Ang ginakulbaan na namon, yung ginaproblema namon, kay ang kauturan namon, ginakulang yapon sa pagkaon. Gutom na. Gutom na. So, ara gina, mayo man gani ginatanaw sang aton. Upod ko na si Gwen sa Congress, kag vice chair ko na siya. Sa isa ka committee nga akong chairman. So, daw maisog man nga babae. Agti siguro partner ng makatuig ang iya ang problema ni Gob Gwen sa Cebu. Kung lang taon tayo, problema tama na. Problema tama na di. So, ang aton gobernador, way magapabaya dra. Correct, no? Kag, kita mo, ang teamwork, amo na ginatanaw tang teamwork sang kada isa. Correct. Kay balo ka kung lain kang, let's say, example, lain nga grupo, arada, lain ang vice governor, lain ang gobernador, maski nano ka maayo nga programa sang gobernador Maguba sa gyapon. level yan naman hindi pag-updan guba mangyapon so binantanayan ay maski nano ka nami programa sang vice governor hindi man punggan man sang gobernador so duway harmony ang aton niya subong harmony Di amo na dang manami gid Amo sa na, tanan. Na ng lainay nga grupo, nag-isa. kita mo truyo kung gisa gani na sulbar taman kay ti balo ka in reality diri sa Negros ako yung nabilong ko sa Onega United Negros Alliance ang Sapiak may Lab Negros so sa pag upod na kami nga duwa ni Go Blackson ginhimo taya nga mag-isa na lang Kag amo na ang rason na amo nagadasig. ginaya taga Negros taya we should be united. Amo gid. Ay, hindi bla kag dason in politics, hindi ta man na perfect. In every towns and cities may ara man daya local rivalries. Correct. So, ang Hindi pinakadako diri sa province. Balo ka ang local rivalries sa partner, hindi mo punggan kay pamilyahanay Amo na. Kaya dason local families bala. Local. Even in the barangay, Especially sa kung isa barangay. sa barangay, awan man ta pamugong kag pangano na. So, kinahanglan pa insindyon ta na nga hindi na bala magano kay draga sugod ang sinunggudanay. Correct. Good. Kag isa pa gid dali na lang eleksyon ta, it should be tani. October pa hiling nga liwat. Oo, may taga diri tani nga taga Negros man diya bala. Nga usually na ang iba niya taga Negros man go actually hindi proti kun basi mag-decide pa malang ni si Congressman Albi magsenador ni updan sang taga Negros at least may taga Negros gid ya. Kag siya man ang isa ka leader man di nga ginatanaw man So, that's why kanami gid gani ini nga partner. mga grupo ta kag mga kaedad ta why it should be nga may malid na nga mga personalities tadi. Dako na bagay partner na nag-isang tanan. Kay kung may planong aton migo na magdalagan senador, bilog yung Negros ang matibong siya, amo na dapat, no? Kaya mo lang kisang... Sini, ang aton man amigo si Kong Karaps, amigo ta nati, may party list na siya. Correct. Madako. Danta na lang, kikita mo, dako. Kung mabilog ang Negros mo sa party list ang aton amigo, base hindi lang isa, kundi duwa ka pulungkuan ang aton makuha. Ang abang lingkod, duwa ka pulungkuan. Amo na kung gisa nga kadako man blas ang aton di nga potential nga makapapungko sang proti. May ara man ayo sa aton kung gisa That's why dra naman create sugod ang mga disgusto kag sunggodanay. Pero na may gid Euro partner na it's time for it's time for sa aton na mga Negrosanon. Dulaon tatong aton crab mentality bala sang una. Siguro it's time na misbutungon tang aton gopod itibong takyan na lang pababaw. Pert mayong ugto Roberto Gallo, si Patrick Lubaton. Ano ning imo ya gamo pa na siya. Anyway, si Marina, Marina Anthony Bilarde. Mayong ugto Roel, si Leser.
Nari sila kadamo gali sa aton mga di subong listeners. So si Dennis Richard Motip yan. Motip may ugto da. Motip na dala Carlota ko na sis ko pa na sa fraternity. Kita mo, kilala mo, memorize. Oo, memorize ko kay nga ati siya nagadala kapi mag-ara ko sa ginkuha ko gina siya sang mayor ko sa Carlota eh. Basi te pa may nobyo ka bagwas mo bate ko. Oh, Noel Amar. Well, anyway, board, going back sa aton nga dira, it should be we stand as united. Correct. Kaya ginakalipay ko ginaya partner, no? Naubrata na. Kakita mo, ang aton blada sa probinsya, naging meeting nato ni Gobernador to sa nagligad ang mga casuals na to. Gid pa insindi taman niya, kadamo-damo sa naga-apply bla sa probinsya nga hindi ta matagaan. So ang mataara na sa inyo, obra ka mo bisan sakto para nga wala issue sa mo kay nga may mag-apply da kung ka magsiling si to ay gani ga duty to ay sa gani to ga ay sa gani ga obra to. Ako yang kung mag-apply ko di mo obra gid ko sa matudto. Damo nang gin pa insindi ta sila. Hindi do ka nami no kay nga may report to sa ato ng performance nila eh. Nadyo do ka nami nga din pa sila bikakita nga hindi na nami mo performance hindaan ka pa tsansa. Gingaan ka tsansa kay ti amo nang instoryata ni Gob to nga ti Gob okay. Ang aring report sa ila amo ning ilang performance report sa aton ni Gob. So hindi man kita bato balatyagon tagaan ta ni sila anay tsansa. Tanan subong may pandemiko. Oo. Sus ang pangabuhi Pamilya sa to. Pero actually man partner kung lain hindi pareho sa aton basi kung ginpang layoff man to sila. Di ba kung di kay Gob sa akon sa imo da kasi mga upunta dapat ng layoff. Pwede man niya maghapon makuhaan sa nag-apply sa aton nga 1,200 mo. Oo, kadamo. Kambyuhan mo mang 40 but gitagaan ta sila sang tsansa. So ang ginpangambalan to gin-meeting namo ni Governor 2 weeks ago mo man kamo sa obligasyon yung obra man kamo. I think it was Kay fair enough. kabudlay gid bla subong mangita obra. It was fair enough partner. Grabe yung viewers to 9,500 na board. Next week ni siguro basi 18,000 20,000 na ni. Dapat lason si mana guro dapat Ari, gid magpapuga sigom. po pagita mayo. Gid. Masugod ta na guro sinipang cream sa aton mga guya. Well, mapapacial na ta. Diyan ay ka. Daw okay, isa ka kita mo na. Daw may nag-agi. Ako gatalikod. Gatalikod kaya. Well, amo na ang purpose tadi board no. Pag siguro partner isa paglino lipat ko sa aton mga kauturan da sa malapit sa mga baybayon ta mga kauturan. Medyo halong-halong ta subong kay do ka madlos gid sa hangin di sa norte subong. Okay, No? mo gid. Kag ulan-ulan no. So halong lang anay. Kagdason dumdum ka to nga ang 2 weeks ago nagbaha ang 3rd district. Gin privilege speech mo to nagtawag kita sang committee hearing ginahula ta pang report sang Penro that's to decide why man ta kalupad area kay tanawon ta tani kay ti daw hindi pa man mayo chimpo masakay kita nga daan sa chopper nga duwa partner mo. Dalata siguro media dalata kay para nga ma-inspeksyon kita kuhaan tang aerial view. Pero ini ang aton ginahimo para ini sa kaiwan dira nga sa mga kauturan naton hindi bala mabaan ang balay nila ang ila livestock dira ang ilang talamnan da was out gito tanan kag it is 150,000 affected. Grabe no? Grabe gid no. Grabe sa 3rd district Talisay, Silay, Victorias, Ibi, Magaluna. At to nga chimpo sa first week of January, hindi pa to bagyo. Amo gid nagano lang to may jutay nga high tide Jutay nga ulan. kagdason and that week ang ginakabayta na pangamuyo nga hindi lang tani magtudo ulan kay may nagtaas to ang May tubig, 1.9 na tubig. For 3 days, kung tuduhan ulan to grabe na ganoon. Basi kung nadula na da isa ka banwa na magamusin na. Kagabalo ka guro ang aton mga May reaction kita about quarries, no? Kita mo may iban gani nga gahambal ka pa nga. Nakibasahan ko sa Facebook, nga din nyo kwao ng
ibutang sa project ng mga ari man niya siling ko to palawiga ang imong paminsaron da 150 mil na katao na apektuhan. Part of that is a quarrying. Illegal quarry, illegal logging. Illegal quarry. Amo na yang amon da bala kada kung magsunggod ka sa amon da basta himuon niya namon ang Ang exact unahon taya, because there are 2 quarries, partner. kag ang quarries May individual niya permitted quarry, pero hindi ta ma-deny na may ara pag hindi illegal quarrying. oh, So, amo na yung unahon ta. ang illegal quarry. Pangitaon taning tanan nga illegal Kag quarrying. suntunan taman ang gaano sa mga quarry da nga it's not only kali lang kamo nga kali sa mga Correct. materials There should be proper embankment. Yeah, of course. Nga ano na Teo, nagbaha to 150 pamilya. Do ay ko kabati nga isa ka quarry owner da naghatag duha ka sako bugas. Bulig. Bulig. Amo na, may mga amigo man tada nga iban. Sorry ha nga maglain buot nyo ya sa amon di. Sorry man nga ano pero ginahimo taniyan tanan. Ako ya para ya sa kayuhan kag para sa protection. Ang sa quarry naman niya, partner, there antes ta magatag permit, there is what we call proper design sa quarry. Na mo nang So, isa. as long that ginasunod naton ang proper protocols kung ano mag-operate sa quarry, Yati wala may man ang problema. moratorium porto. Ay di ba ilanay kundi in kwaon di man bilog nga probinsya na ang ano ta. Ginakilanlan may rehabilitation ng isa ka lugar. Correct. Kay kung hindi mo na pag-rehab, gasiling sila partner nga ga-replenish nimo mag-quarrying. Siling ko oo, pero diin na gahalin ang gasaylo nga kutkot dira. Kag- Diin gahalin ni. ang ga-replenish. Ga-replenish sa tupad ba lang nimo. May nag-report sa akon. Nya Vice Gov, ang akon nga area da is 2 hectares. Subong gipatakos ko is 1.5 na lang. Kaysa tupad to may quarry, kung di nadulaan gid sa tunga sa hektarya. Correct. Kay nagsaylo na to, kay replenish gani. Correct. So, those are the things nga i-consider man naton kag ang apektado sining pumuluyo kag tao man eh. Hindi kay ako way man kuya ano sa quarry daya partner when in fact gani makabulig eh, because may mga project dira ginako materials ta. Pero kung magsiling kita ipasira ta, hindi man bilog nga probinsya. We have to check kung sino ang gasunod kag wala na gasunod. Kag dason, hindi man naton perting ipamangkoton ta ang advice man kag ang observation sang Penro kag DNR. Ang aton PEMO man niya. Pemo ta, oo. So sila na ya ang ila na ya expertise dira. Tiara silang technical eh. Mamangkot man lang kita how serious ang damage ni kun sigihon nyo da. So sino proteksyonan ta? Ang tag-iya sang quarry o kon ang pumuluyo? Amugid. Kag dason kung mabaha sila ato tatuga padala. Abi ginapanawagan kung tagiya sa mga quarry da supot-supot man kamo da abi bakal kamo da bugaso o kung ano ipangatag da sa mga tao. Correct. Kaysa tutuod lang, that was already almost a month na naglipas. May pinangayo gyapon sa opisina namon. Oh, ikaw pila ka adlaw pa kadto pa karito. Oh, sige lang. Ako ga monitor ko sa mga ano sa Action Radio di tan-aw ko to ginkuaan nila ang lugar nga nagbahati, nagpaggabi, nagkadto man tato proti balok. Mayo lang to Hindi gani. ta na mapunggan mo. Mayo lang to gani partner no nga baha nga naapektuhan ang mga iban panimalay, iban na mga produkto. Mayo lang kay wala tanto sang casualties. Amo gid. Amo lang tong marami ginaparayo ta. kay wala sang Man naglibog ulo sang LGU nga mga officials. Correct. Ang congressman tada, ang utod sang congressman tada si Congressman Kiko. Albi Kiko. Gano problema kay ti area ya gitanan. amugid. Ti ikabay pa nga ina That's siya why also it's amo na That's why subong may tatlo ka dredger na nag-abot sa 3rd district. Halin Ang sa isa to- DPWH. Ang isa to alin pa sa Port District, halin pa San Enrique, ginaproteksyonan taman kay ang tubig kung magtuduulan coming from La Carlota diretso na San Enrique, Pontevedra kag Valladolid. amo. Amo manadaya hindi ta basi maparehos ta di sa 3rd Sa District. 3rd. Hindi na butangan gito ya kung duwak bilog ginpadala ta ding isa. Amo. So kabay pa nga of course kita yaga obra lang kita sang aton nga obligasyon kag within our limit man also nga makahatag man kita sang solusyon dira nga hindi na magsigi ang binaha. Amo. Sa sina ang part of the first district man Escalante kag ang San San Carlos Carlos, nagbaha man. nabaha man. So wa nga ang nagamo sina.
So there is something wrong sa upper part naton. Kag amo to yabla partner ang aton nga daw at least daw i-aprobahan na ni Gob atong requesta Okay. nga ma-create naman kita ya sang Task force. to monitor. It's a joint It's an environment task force. Environment Task Force, PNP and Army. Yeah, correct. Kay parang so mangayo na lang tayo po kag sila na mismo ma-impose, ma-implement na sang don'ts na ginatawag. Kaga siguro partner, no, gina-encourage ko nga to na DNR to coordinate with the 31 mayors naton sa province. I think it's high time it's time to reforest. No? Isa pa ni kabagay nga kinalanon na kita magpananon. Partner. Kag ang importante da partner, matanom kita nga maging successful, hindi kay dapat bantayan tagid. No? So we have to have private partnerships, I think, amoy para Isa good noon dira taga Victoria sa Galeona, kita mo parts ng Victorias ginano ta si Mayor updanay kami gabi. Si Bilen Salao, good morning. Okay. So si Levy damo gali sang pamati na sa aton board. So kadali lang sa Chimpo, we have 4 minutes left. Sige na lang dason si Mana sa jawon ta pagid ni. Amo gid. Okay. Iguan tang gobernador dalon son semana. daw nagambal sa hindi lang ko anay subong. Kay kagabi daw nagmaninoy siya. Ano to sa kasal. Maninoy sa kasal. Ikaw maninoy. Maninoy man. Oo. Well, anyway, kakapoy gid sina kay kung nara kada sa pwesto kinang tanan na lang mo maninoy kita. May bunyag mo sina. Kagdason may mga upod man kita nagataliwan. So muna ako ya partner way gid ko kadto sa sa wake kung gisagid kung makadto magikuhay ko ang memory ko gusto kong makita nga ang last memory nga madumduman ko sa iyay nang buhi. Well, halin pa na iya sang unagid. So ang ibanda misaga abot ko na tag alas 2 ang kagawon, alas 3. Away tao ang ginano ko ya ang mismo ang atong ginarespeto arada kagang pamilya lang. Kay kun damo tao hindi ka nakastorya lain konsentrar kagaling gina sa una mo na yang akon gawi. So may ara ka pa board niya ipalinton sa siguro aton. kay 2 minutes Roy na de la lang. Cruz mayong ugto da Patrick Lobaton no. Total mga 2 na lang ka minuto. Siguro ang ako na lang isa sa aton na mga pinalangga nga Negrosanon. Halong lang tanay for the next how many months kay mga sugod man ta sa aton vaksinasyon pag ana na. So just stay healthy kaga gid hindi ta lang gid pagpalayo ang aton second quarter siguro maabot. Base mga second quarter, hindi ta gid na pagpalayo ang aton pagsalig sa aton na Ginoo no. But for the meantime siguro board enable lang aton mga kapistahan Medyo relax lang relax lang ta anay. Kita gani hindi mata magpanaad kay gani kabudlay ang gid. istorya ta ni Gob di ta magpanaad. So ang iban sa kabangkalan gani nagpamisa lang sila. Imbitado ko to board pero way ko kakadto man to. Ang mga LGUs to nag-invite man sa aton. So ang ibanda guro nga by January nga activities nila festival way man ang aton panaad. So maski siguro ang pasalamat talaga lutan ni Masturya mag-decide pa na si Mayor Manda. Jutay nga paiway anay. Oo. Pagbalik ta ni sa normal, ma-enjoy man. Ma-enjoy man. Jutay lang pag antus anay. Correct. Way pa kita sa normal. Correct. May new normal pa kag may normal. Amo. So siguro daw minuto, segundo na lang ang bilin tas kanginan. Daw masubo man magbinulagay kita. Pero by next week ari na kami i-plasta na namon sa inyo ang amon manda nga na take up weekly na lang siguro kagason we will invite sa aton nga mga kaupod dira sa panlalawigan ang ilaman kay kada board member may mga areas kamo may mga district kamo anom ta ka distrito so sa liwat mayong ugto sa tanan may God bless us all amo man no sa liwat Negros God bless us all and we will rise as one, no? Yes, upod kita tanan. God bless us all and sa tanan nga mga listeners, viewers sa Action Radio, mabuhay. May God bless us all. Thank you, Gid, Action Radio. Thank you, Gid, sa tanan. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company.
sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon